BJMP6, ginahulat pang desisyon sa COMELEC kung himuon ang pagboto sa mga PDL sa poll centers ukon sa jail facilities na lang maboto ang mga presong abutante. Random drug testing, ginpatigayon. Yaring balita nga itong gintutukan. Wala pa nahusgahan sa BJMP kag COMELEC ang mga implastada sa persons deprived of liberty sa maabot nga eleksyon. Sadto, may COMELEC personnel nga nagakadto sa mga jail facility at matigayon ang pagboto sa mga preso. Pila ka mga PDL ang ginadalaman sa mga polling centers. Apang subong nga pandemya, wala mapinal nga husga sa bago nga proseso sa pagboto. Kasi pagka nag-offsite, ilalabas natin dyan and then i-quarantine ulit natin and then i-RT-PCR po natin. But we just don't know about the plan kung anong mangyayari. But we are prepared. Samtang, matapos ang aligasyon ni Major Jory Puerto nga may nagaluntad nga transaksyon ng Cebu sa BJMP Male Dormitory, ginkasa ang panibagong random drug testing sa BJMP personnel kag mga PDL. Sa sunod sa isa katuig, target nga mapaidalom sa random drug test ang kapin 700 ka mga PDL. Si Major Puerto naman, apisar na ngayon na pasaylo, ginahirit sa gihapon sa BJMP at tutukan ang high-value individuals sa drug lords sa ila pasilidad. Sunod siya, may mga video ini nga nagapakita kung paano nagaluntad ang transaksyon, pinagi sa video call sa turnover sini sa BJMP kag BCPO. May mga ngalan naman sila. Tapos ang tong duwa nga gimensionar sang ginreveal sang duwa ko nga dakop, ara gid sa sulod. Tapos may video ko nga na-capture last year pa ni, actually November pa ni. Nga kilo-kilo ang shabu ang ginakando sa piyak nga linya. Ang video call ang sulod sa prisuan. Sa dinas nga prisuan Dra sa Takuling. Opo, Kirinal Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.